Kung matugnaw kag nagatulot-taliti ang weekend, ano ang namin nga himuon? Kami road trip, mangita sang manamit nga pagkaon, mangape, kag mag-enjoy sa matahom nga view. Gikan sa Bacolod, nagbiyahe kami padulong sa Southern Negros. May nagsiling sa amon nga kadamo sang pagbago sa Banwas sang ilog. Kung magsiling kita nga Banwas ang ilog, ano ba lang una nga nagasulod sa inyo pensar di bala talaba? Pero nakaibalo ko mo bala nga ang ilog hindi lang gali talaba ang ginatanyag, kundi madamo na sila sa mga tourism spots. Ina ang aton nga lagawon subungaga sa Tripping ni Romeng. Bangod malawig ang biyahe, amon gid pagkamaayo nga mag-stop over anay sa isa ka kalan-an sa higad sang dalan, pero may ginatanyag nga manami nga view para pangpagana. Ini ang Sharinas, ang mismo nga tag-iya nga si Buting Malaluan, amo ang nagsugata sa amon pagsulod. Iya kami gin istoryahan nga sadtuan ay isa ini ka old house nga iya gin convert bilang garden kag alfresco dining. Gusto ko ng garden type nga ang hangin fresh. Okay. Na ma-cater naman sa customer. Oo. At lagyan kaya sa mga tao lang tapos garden and view. Oo, kaya ang piyak namon nga restaurant siya, aircon. Okay. Oo, di daw si ko para lain naman. Ang pinasahay diri kayang ini nga negosyo nagsugod sa mismo nga pandemic. Gani ang pagkaplastar sini makabig naton nga pandemic inspired. Layo anay ang mga lamesa sa isa kang isa. May mga cottages para sa mga pamilya, kag layo anay man. Kung manilag ka sa palibot, maabot mo gid nga certified plantita ang tag-iya. May mga matahong nga mga tanom sa palibot. Iya kami gindala sa paborito nga tambayan sang tanan, diri sa may bamboo house. Pagsaka mo, mabatsagan mo ang pagpanalupsop sang matugnaw nga dapya sang hangin sa imo kaunod-unuran. Kag check this out, saygad siya sang dalan pero amo sini ang imo nga view sa likod. Samtang nagahigop ka sa mainit nga kape, makapaminsar ka sang madalom. Para saan ka ba bumabangon? Siyempre, para sa manamit nga pamahaw, diin pa bi. Pero, medyo light lang anay ang amo niya nga meal. Kay madamo pa kami sang kalagtuan. May tacos, may pizza, may kape. Kung gusto mo heavy meal, may turo-turo man sila sang nanari-sari nga mga putahe. Kung gusto mo pagid magpabugna-bugnaw, mayara man sang shake. Kag may frap. Mas mabugnaw pa sa tagipusoon sang ex mo. Pati ka na. Kung busog ka na, pwede makapahunay-hunay sa duyan. Ini kuno ang paborito ng stopover sa mga nagabiyahe pasur. Kay kung busog na, pwede makapiyong-piyong anay. First drop pa lang, napabilib na kami sa ilog. Proceed kita sa next stop naton, Kapihan sa Bukid ini kuno. Gikan sa Dangkanan proper, nagbiyahe kami pasaka sa dalan padulong sa Kanduni. Hindi ka na makalabot sa Kanduni. Pagkakita mo sa sining signage, liko ka pawala. Ini ang SSO Cafe. May 100 pesos nga entrance fee nga consumable. Dapat may balon nga mask nga hindi pwede makasulod ang wala sang face mask. Pagsaka mo sa babaw, preparar ang jacket kay mas matugnaw ang dapya sang hangin. Una nga nagtawag sang amon atensyon ang ini nga spot. May bench nga overlooking sa piyak nga mga bukid. Instagrammable. Imagine na bala, ikaw di sa lugar ko ho, nagahigop ka sang mainit, kag manamit nga kape, kag amo ini ang imong nga ginatindugan. Kung sa ako naman nga point of view, ini ang ako nga makita samtang nagakape. Na-meet ko ang mga young entrepreneurs na tag-iya nga mag-utod sa Ocean Surf kag Sunshine Plaza.
Gakabilib ko sa hubin nga mga negosyante kay maisog kag dedikado nga sundo ng ilang luyag nga kalingawan. Mahilig sila sa kape kag may matahom nga lugar amukon nga na pensara nila nga magbutang sang kapihan diri. Sister ko mahilig din siya yung mga ngabi-ngabi, yung Okay. mga sa college. Oo. And then ang husband ko, paglagaw natin, balik pa namin, kulo pa lahaw. Kaya pa naman, okay, di mabutang kami dyan to something Kagdaw wala pa man Kambayan. cafe din sa south nga or sa Mapabukid. sa Babaw. Oo. Kaya mo nandun tulog sugod. Oo, kanami sa concept. Nakahibalo ka mo bala nga bularan lang sa humay ang ining amon nga ginatindugan hasta subong ginagamit ini sa gihapon. Nagsugod sila sa gamay nga structure kag sila lang mismo nga duha nga mag-utod ang nagpangamot sa tanan nga mga ulubrahon sa sugod. Duwa lang kami. Ang kaobratang tanan. Ako ga-serve. Ako ga Ako sa order. Sa ang Sadya. As in, duwa, talang-talang man yung permiro, pero okay lang man. Oo. Kaya yung reservation, ang muto mo lang ama. Kaya basta hindi naman kaya kung ma-walk in. Oo. Kalabanan naman kuno sa ilang mga customer gikan sa Kabangkalan kag Bacolod City nga luyag magpalayo kag magpatawhay. Gani may mga nanari-sari nga mga spots nga pwede plastaran. May panggrupo nga tagtatluhan, overlooking man sa bukid. Pwede ka pungko sa salog, kaupo na barkada sa sininga balay-balay pero dapat nagatiniil. Kung gusto mo magpalain-lain kag mag-emote, pwede. So, lang may mga friends mo kami nga from Bacolod. Inanggakad ko di kay ang iba na reason kay Bigo. Apo na. Yeah. Para sa lugar ni para sa mga bigo. Ang nagkakad ko di kay anuhan mga Bigo. Nakadlawon ako. Yun. Ahay, tingala ako mandiri kong indalas ang ako niya kapalaran. Pati ka na. Temporaryo man sila nga nagsira sa pagsugod sa pandemic, pero sa Setyembre, amat-amat na nga nagbukas. Nagbutang sila sa entrance fee para ma-regulate ang mga nagasinulod. Kung trip mo magpalayo sa magahod nga syudad, kag magpaliwaliwa, ini ang lugar para sa imo. Next stop, diri naman sa gihapon sa may barangay Dangkalan pero mas mataas pa gid nga lugar. Kag suwak ini sa mga riders kag bikers. Ini naman ang I Love Ilog. Gikan sa SSO Cafe na naog kita balik kag sa wala nga side, makita mo nga may signage nga I Love Ilog. Kung maayo ang panahon, masarangan ini sa kaon sa salakyan bisan hindi 4x4. Sa 10 pesos nga entrance fee, may mga cottages sa sulod nga overlooking sa kabukiran. Sa tuanay, maisan ini pero ginrintahan ini ni SB member Kim De Leon Castañares kagin convert sa isa ka matahom nga talambayan. So una, dira ko sa ibabaw kan lauron mo. Oo. 12 years ko daw kay founder ko sang kwan sang Holy Week pala nang panaad sa man kan lauron. Ang kasaka-saka da. Oo, Holy Week. Okay. So nanaog ko da until nga nakita ko ni nga lugar amo nang develop naman. Kung ikaw ang in love kag luyag mo magka-moment sa imong nga pinalangga, may lovers lane sila nga ginatawag. O di bala, overlooking ka mo nga duwa sa bukid tapos magkulurog-kurog ka mo sa katugnaw ang wa nyo frozen meat products. Pati ka na hisaan. Kung manami kuno ang panahon, overlooking ini sa bulkan kan laon. Kitaon man diri ang Pulupandan, pati na ang Gimaras. Pero, nakahibalo ka mo bala ng ini nga lugar para sa mahilig magbike kag motor. May race track sila. Pagkatapos mo kabalhas, pwede ka makakape kag kaon sang saging kay kasagingan ang nagapalibot diri. Kung trip mo magsakay sa karusa, mayara man sila. Pero, nobya mo ang maguyod sa imo. Lango-lango na ha. Pero seriously, may pwede ipakuha nga karabaw kag mag-tour sa imo sa kabukiran. Kung gabi, may video okay. Kung maalang-alangan, may kwarto man nga ginaparentahan. Barangay Dangkalan pa lang ang amo niya ginibot pero daw kuntiin na kami nga mga lugar nagpakalabot.
nabitin ka mo sa aton galagaw diri sa Banwas ng Ilog. Kami nabitin man sa aton nga next week nga episode. Bantayan, mayara kita gikatuan nga isa ka farm nga Bali-inspired ang mga cottages kag syempre, hindi kompleto ang lagaw kung wala sang food trip. Lulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.